Apa nga panakaton sa kabuhi ni nanay nga natapos sa sulod in 85 anyos kag sa pinakaulihi nga pagsulod at pagbuwag kaya sa simbahan nga hindi na gid naton mabatian ang lagpak it anang mga dikay. Salamat gid kag mayan-ayan nga hapon. Sa pihak ipagpanaw ni nanay, may mga butang sa anang mga kabuhi nga naitanong sa akon kabuhi kag sa amon nga pamilya. Ang una, ginapangamuyo gid nana nga kami tanan nga mga magbalangkod isa sa pagtuo, espiritu, kag kamatuoran. Ang ana nga handom amo ang may pagkakaisa nga maghirumpay kami nga magbalangkod. At ang ikaduha, kuntiin nga mga religious activities ay participate kita si nanay niran. Kung dati nga nag-join kami sa association ito sa Carabao Island, sa Hambil, uwa kita na si nanay nag-absent dahil imaura naka-assign sa magluto-luto nga 1 week nga association ang Panay ang Carabao Island nag-join mo dyan sa Panay. So kung maglaka nga ran, kada bagting kaon 3 times a day. So haran kitang ako nga ginakahadlawan dahil ganin nga ang akon nga nanay bisan diin nga mga aktibidyades ito sa bungko uwa kita ra nag-absent nga bisan sa kalisodin amon nga pangwarta nga haran lang nga bagay nga uwa kit kami pero sa tanan nga mga butang may paagi ang Ginoo dahil uwa man din kami mga obra kato nga mga panahon. So si nanay nagalibot it panig nagalibot it sa nabuthang maagsada imo it panig mapano imo sa antiki kundi lang ang mga lugar dinatuson na so kung ano ang ana